Nagpatuman sa coordination ng Iloilo City Police Station 10 sa mga bar owners nga yara sa ila area of responsibility. Iniagod nga magapabilin nga matawhay ang lugar ilabi na nga madamo sang ginahiwat nga mga nagkalain-lain nga aktibidad subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Val Cambel, hepe sang Iloilo City Police Station 10, iyagin pahayag nga nangin positibo ang response sa mga bar owners sa ila coordination sa diin committed ang mga ini nga magsunod sa ila pagsulundan. Suno kay Police Captain Cambel, lakip na sa ila kasugtanan ang mga dapat may yaragid sa mga trained bouncers kag security personnel ang kada balay ilimnan. Iniagod ma-check kag mabantayan ang mga party goers kag malikawan ang mga kinagamo ilabi na kung yarang mga ini sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon. Pahayag pa niya nga magahatag man ang Iloilo City Police Station 10 sang training sa mga bouncers kag security personnel antes ang pagahiwaton nga Dinagyang Festival. Ginapahanumdom gid sa mga otoridad ang mga pamatanon nga likawan gid ang ma-involve sa anuman nga klase sang kinagamo. Ginapanawagan man sa publiko nga likawan ang pagsuksok sa mga alahas kag mangin responsable sa mga gamit kung maglagaw subong nga holiday season. Coordinated with our bar owners and managers diri sa aton na sakupan sa mga bars na. So we are happy naging positive ang ilang mga responses and committed sila na mag-follow sa aton nga ginlay down sa ila sa mga proactive measures. Upod naton diri ang personnel sa aton nga city government. So all in all, they commit nga maging compliant sa mga ginlay down ng aton nga city government before, especially sa mga promises.